Gin-share ni Mikael Daez ang behind the scenes ng ilaaway ni Dingdong Dantes sa isa ka episode ng The Royal Blood. Nagka-boxing gloves ang duha ka bakitan gid sa video nga naigo sa tsura si Mikael. Nag-joke manini nga daw kasubong agin tuod-tuod gid kuno ni Napoy. Suno kay Mikael kinahanglan gid man sa taping nga i-feel ang scenes pero syempre with care sa isa kag isa. Wala naman na pong ni Yasmien Kurdi nga maging emosyonal sang naistoryahan ang sitwasyon sa iloy nga nagapakigbato sa kidney disease. Suno sa aktres, inspirasyon si iloy kag tanan nga sakripisyo sa rang himuon para diri. Nag-spend man kuno sang time para magsapupo sa iloy si Yasmien. All smiles sa Ysabel Ortega kag Miuel Tanfelix sa bonding o podang fans club nga ginatawag Team Coffee. Isa kadlaw maging spend sa Ysabel o pwedeng ilo fans kadungan sa pag-celebrate sa first anniversary. Samtang yari naman ang mga Eksena nga mo dapat mamiss sa Voltes 5 legacy. Ang mga Buzanians maging madinilagunayan sa ila pagsugod sa Camp Big Falcon. Ang Voltes 5 team mabalikayan sa camp o kununahon nila ang pagsalbar sa ila amay nga si Dr. Ned Armstrong. Ina kagiban pa nga Maaksyon ng mga Eksena ang bantayan sa Voltes 5 legacy sa GMA Telebabad pagkatapos ng 24 oras.